Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Gindula ng RT-PCR test result nga requirement sa mga travelers sa Region 6, samtang wala naman makabalik pa sa pagbiyahe ang mga fast craft. Sa executive order ni Mayor Evelio Leonardia, vaccination card na lamang ang ipakita sa mga fully vaccinated nga pasahero gikan Western Visayas kag Negros Oriental nga magabiyahe pasulod sa Bacolod City. Ang mga partially vaccinated kag unvaccinated ang ginakinahanglan mag-present sa negative rapid antigen test result nga certified sa DOH accredited laboratory sa sulod sang 24 hours halin sa ilang ginhalinan nga lugar antes magbiyahe. Ginakinahanglan Manila ang valid ID kag magpaidalom sa symptom screening sa mga port of entry. Kinatugdan man ang pagbiyahe sa mga government officials kag public sector personnel on official business, pero ginakinahanglan Manila mag-present sang vaccination card, ID kag certified true copies ng travel order. Gina-require naman ang negative rapid antigen test result ID sa mga unvaccinated kag partially vaccinated officials kag personnel. Ginakinahanglan Manila magpaidalom sa symptom screening. Si Mayor Jerry Treñas sang Iloilo ang natala naman magpagwa sa kasubo nga mando pareho sa ginisyu nga EO sa alkalde sa Bacolod. Pero sa karon wala pa nakabalik sa pagbiyahe ang mga fast craft nga nagabiyahe Bacolod Iloilo vice versa. Plano nila nga sa buwas pa sugdan ang pagbalik sa biyahe. Sunod sa kay Mayor Evelio Leonardia, ginakinahanglan nga matun-an ang pagpangabuhi upod sa virus kag mag-adjust nga may paghalong agud mangin balanse ang pagpasiguro sang ikaayong lawas ang publiko kag magapabilin ang lakat sang ekonomiya.